Magapartisipar sa hublag protesta ang 86 ka mga diocese kag archdiocese sa Pilipinas agud mas ipabati sa gobyerno ang tingog sa mga pumuluyo nga kontra sa korupsyon. Lagip diri ang Archdiocese of Haro. Sa interview sang Bombo Radio kay Monsignor Meliton Oso, direktor sang Haro Archdiocesan Social Center, iya ginibitar ang mga Ilonggo para sa pagkahiwaton nga rally buwas nga adlaw nga ginapangunahan sang grupo nga kahublagan kontra korupsyon. Sunuman sa iya, importante ang mga aktibidad agud mabuksan ang pinsar sa mga Pilipino sa korupsyon kag sa maanomalya nga proyekto sang gobyerno. Isa man ini kapanibag-o nga klase sang protesta bangod magahiwat sang hublag protesta halin sa prelature sang Batanes tubtob sa hulo. Maragtason man ini nga hitabo bangod kung ikumparar ini sa EDSA People Power Revolution. Ginpahayag ni Oso nga nagasentro lang ang anay nga protesta sa bahin sang Manila. Apang sa subong, mas masangkad ang sakop sini kag bilog nga pungsod ang nagapakipag-away batok sa korupsyon. Una kong iambal ko na si Entablado Buwas kung puno ni makasaysayan ang udlang natin Buwas sa adlaw ni Andres Bonifacio kag sa adlaw ni San Andres ang Apostol. Because for the first time, Buwas, mutsinta isahis ka archdiocese kag dioceses sa bugos nga Pilipinas ang magapatigayon sang panawagan lahat ng sangkot dapat managot.